Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Bacolod EOC, magaduso sang voluntary swab and go para sa mga fully vaccinated nga mga persona. Gobernador sa Negros Occidental, magapagawa sang executive order nga hindi na kinahanglan ng RT-PCR test para sa mga luyag magsunod sa Negros Occidental para sa mga fully vaccinated naman nga mga persona. Sa Himamaylan City, Mayor Tongson nagtukod na sang fact-finding team para usisaon kung ano ang natabo sa missing nga mga abono. Sa Cadiz City, mag-utod patay, ilatiya pilason sa makabunggo ang ilang motor sa truck. Kag, sa Good Vibes, kilalahon ang Last Walk Queen sa Talisay City Public Market nga wala nagagamit plastic sa iya nga karinderya. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, gikan sa tig 10,000 pesos nga padya para sa pagkadakop sang 5 ka mga persons deprived of liberty nga nakapalagyo gikan sa Negros Occidental District Jail, ginpasaka na sa Bureau of Jail Management and Penology 6 sa tig 15,000 pesos ang padya para sa nabilin sa duha sa 5 nga nagpalagyo. Nagligad lang nga Biyernes ang napatay si Danilo Celeste sa manhunt operation sa BJMP-6 kag Talisay City PNP sa Barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay. Iniantes napatay man sa manhunt operation ang iautod nga si Marvin Celeste kag nadakpa ng kaupod nila nga si Daniel Tamon sa Barangay Blumentritt sa Banwa sa Murcia sang Miyerkules. Padayon pa nga ginapangita Sanday Alejandro Montoyo nga taga siyudad sang Victorias kag Francisco Ipogon nga ginakabig katapos ang Ipogon Robbery Group. Hunyo 27 sa nalagyo ang 5 sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan sa Baguio City. Sa number 9, grupo sa mga Negrosano na nagsakdag sa isa ka community memorial para sa kay Anay Presidente Noynoy Aquino. Ang grupo nagtipon sa San Antonio Abad Parish Church Sabado sa gabi sa tinutuyo nga mapasalamatan sa iya nga serbisyo sa pungsod. Isa kami sa ginsakdad sa sa pagdumdum sang ikanapulo nga adlaw humalin sang nagtaliwan si Aquino. Nakasuksok sang yellow kag itom nga t-shirt ang mga nagtambong. Naghalad man sila sang yellow kag puti nga mga bulak kag nagsindi sa kandila sa tarpaulin para kay Pinoy. Sunod sa kay Father Noli Blanca Flor, ginpatigayon ang memorial para sa decency nga iya nadala sa pungsod kag sa mga kaayuhan nga iya nahatag. Para naman sa kay Joy Harabelo nga Provincial Coordinator sang Federation of Urban Poor, ang iya nga grupo nagapasalamat sa paghalad ni Pinoy sang iya kabuhi sa pungsod. We thank President Pinoy for the decency that he has brought to our country, for the goodness that he has done. We're able to get up from our own problems economically during this time, and even the projects that are being accomplished now are all his initiatives. So we thank him for the gift of this person. This is also our way of thanking Pinoy. Salamat Pinoy, we are forever grateful to all your hardships, hard work, and good governance, and your life being offered to the country. Thank you also to your family. Sa number 8, hindi pa mapatod kung nadula o kung nakawat ang abono nga gibutang sa isa ka pribado nga compound sa atubang sang City Hall sang siyudad sang Himamaylan. Gani nagtukod na sang fact-finding team si Mayor Raymond Tongson agud mapatod kun diin nagkadto ang mga abono. Nagwa nga nahulan ang mga farmer beneficiaries sang natalupangdan nga wala na ang o kung wala na ang mga libre nga abono gikan sa Department of Agriculture sang hana sila nga mag-claim sa syudad sa nagligad nga semana. Ginsiling sang alkalde nga may duha sila ka compound nga ginbilinan sang abono
para sa natukod nga programa sa syudad nga nagatuyo makabulig sa mga mangunguma ilabi na karon nga pandemic. Iyaman ginpasalig nga samtang nagapadayon ang investigasyon gilayon nga mailisan ang ginakinahanglan nga abono sa mga mangunguma sang syudad. Samtang ginpahayag naman sang negosyante nga si Ian Moser nga libre nga iya ginpagamit ang iya propiedad para mabilinan sang supply sang abono sang syudad. Marso sang iya ginpaarkilahan ang compound sa pribado nga kumbuyahan kag sang amo nga bulan wala na didto sunod sa iya ang mga abono. Ginbuka ni siya into various nga warehouses no. Okay. So ang isa ka warehouse dito nga to hindi magbalanse no. So dito naman yun na-verify. That's why I don't want to use anay nga nadula or kinawat or something. Ang definition anay namon is unaccounted. Ito niya na-check pa namon ang talaga ng documentation just to be sure. Sa number 7, isa ka ginapatihan katapos ang New People's Army nga may duha ka mga warrants of arrest patay sa engkwentro. Patay ang isa ka ginaligar katapos ang New People's Army sa engkwentro sa tunga sang rebelde kag tropa sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army kagabi sa Gihulngan City, Negros Oriental. Sadig sa report sang Army, natabo ang engkwentro matapos magpatigayon sang security operations ang tropa sa sitio Pitik-Pitik sa Barangay Luz. Naglabot sa 5 ka minutos ang pagbayluhanay sang lupok sang Army kag NPA nga nagresulta sa kamatayon sang rebelde nga si Randy Tapales. Natukiban nga siya ang may duha ka mga warrants of arrest. Siya ang ginasuspetsuhan nga nagpatay sa nagligad nga tuig sa kay Corporal Mark Anthony Kyokson nga ginambush samtang nagasakay sa iya sini nga motorsiklo. May mga armas man kag mga bala nga na-recover sa encounter site. Sa number 6, security guard nga ginkawatan na, ginpatay pa. Patay ang 23 anyos nga security guard matapos siya gintiro sang wala pa makilalan nga mga persona sang Sabado sa Barangay 18A sa siyudad sang Victorias. Sunod sa PNP, ang biktima nga si Francis Legada ang isahanon nga nagabantay sa kampo kung sa diin siya gintiro sang ginabulubanta masobra duha ka mga suspect. Patay si Legada matapos mag-agom sang duha ka igo sang bala sa dughan. Magluwas sa pagpatay sa biktima, ginkuha man sa mga suspect ang iya sini nga 12-gauge shotgun kag cellphone. May persons of interest na karon ang PNP pero ila pa subong nga ginapaton. Sa number 5, mag-utod patay kag ilatiya pilason matapos makabunggong ilang nasakyan nga motorsiklo sa isa ka truck. Patay ang mag-utod nga Rolly kag Alvin sa Pingala. Samtang pilason naman ang ilatiya nga si Lolita Daog matapos makabunggo sang Biyernes ang ilang nga motorsiklo sa truck sa bahin sa Barangay Jerusalem sa siyudad sang Cadiz. Sa investigasyon sang Cadiz PNP, naglapaw sa piyak ka lane ang motor samtang nagaliko sa kurbada nga bahin sang dalan, gani nag-head-on ini o kung nag-head-on collision ini sa isa ka truck nga kargado sang tubo. Gindala pa sa ospital ang tatlo pero wala na makaluwas ang mag-utod bangod sang impact sang pagbunggo. Padayon naman nga ginabulong ang ilang nga tiya sa ospital. Gin-release na ang driver sang truck bangod sa hindi na magpasaka sang kaso ang pamilya suno sa pulis kag sila ang nangayo na lang sang bulig pinansyal. Sa number 4, emergency surgical operations lang anay ang batunon sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay.
Iniangot sa pagsaka sang infected nga mga frontline staff base sa sulat ni OIC Chief of Hospital Dr. Mary Ann Maestral kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Suno kay Maestral, padayon ang contact tracing kag pag-disinfect. Magapahibalo ang ospital kung tubtubsan o ini. Ginaabisuhan ang publiko nga magpakig-angot sa ER triage o kung sa HOD1 Hospital Command antes pa man mag-transfer sang pasyente sa ospital kung kinahanglan gid. Refer for isolation sa Mambukal. Today and yesterday, duwa pa man lang katao. But as you can see, they are in the process also of contact tracing. But the last week, mas damo-damo. Though 5 kabilog, Teresita nandun ni frontliners ang positive. And later on, ang Ilapagin family were brought to Mambukal for isolation. Sa number 3, may masobra na sa 101,000 ka mga bakuna para sa COVID-19 ang nadapat sa mga pumuluyo sa Negros Occidental. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Domingo nga 101,553 ka COVID-19 vaccines na ang na-administer. Target nga mabakunahan, 1.8 million ka mga pumuluyo o kung 70% sang populasyon. Sunod sa gobernador, padayon ang kampanya sa mga pumuluyo nga magpabakuna pero hindi naman manegar nga may preference sa pila ka mga pumuluyo. Sunod sa kay Lacson, mayara sa mas gusto ang Western brand. Ginsulit ni Lacson nga sandig sa mga health expert, palareho lamang ang mahatag nga proteksyon kag benepisyo sa bakuna anuman ang brand sini. Samtang padayon naman ang pagbakuna sa Pfizer vaccine sa Negros residences nga tinutuyo matapos subong adlaw. 19 naman ka mga banwa kag syudad ang nagbaton sang Sinovac vaccine sini nga Lunes. Samtang sa July 15, ginapaabot ang 3,500 ka dose ang AstraZeneca. Ining una nga batch nga kabahin sang 100,000 ka dose kadamlag pa gin-order sang probinsya. Our records show that when we do roll out our vaccines, for example, Sinovac, we're hitting at least 94 to 95%. There seems to be a plan for Pfizer. No, again, our health experts have been saying that all vaccines are good. But we cannot stop people from being particular about the vaccines. And so we noticed lang that there's really a clamor for Western brand. Ay promisa nga maabot ang 3,500. So hopefully maabot 3.5% of our order. Okay na na. Di na sir, naparte ni sir. At again, ang LGUs, damo pa ang ilang mga government employees na wala pa na bakuna. So, ang promisa ni Go is tigaan ta ang mga LGUs ta sa ilang sufficient vaccines. Sa number 2, National Interagency Task Force ang nagpagwa sang protokol para sa mga fully vaccinated individuals. Ang diri ginapaabot ang isa ka executive order gikan kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Nagakasayuran nga ang mga fully vaccinated individuals ang hindi na kinahanglan pa nga magpakita sa ilang negative swab test result kung sila ang magabiyahe man lamang sa sulod sang Pilipinas sandig sa IATF EID Resolution 124-5. Kinahanglan lamang nga ipakita sang isa ka fully vaccinated individual ang iya sini nga vaccination card para sa interzonal o kung intrazonal nga pagbiyahe. Ang intrazonal movement nagatumod sa pagpadulong sa mga lugar nga may pareho nga community quarantine status kag hindi maglabay o kung mag-agi sa lugar nga may lain nga classification. Ang interzonal travel naman nagatumod sa pagbiyahe sa mga lugar nga hindi pareho
ang community quarantine status. Suno kay Lacson, mahimo ang amo nga lihok ang magaengganyo sa mga pumuluyo nga magpabakuna karon nga mas mangin mahapos kag masulhay para sa ila ang pagbiyahe. Samtang suno kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator, ginalantaw sa probinsya ang pagbutang sang QR codes para sa fully vaccinated individuals para malayo sa falsification ang amo nga sahi sang credential. And I hope no unscrupulous people will start coming up with fake vaccination card. No? But clearly it says here that if you are fully vaccinated, there will be no need of a prior test or RT-PCR test prior to travel. I think this is also one way of encouraging individuals to have themselves vaccinated. With this policy, it will be more comfortable now for an fully vaccinated individual to travel. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa syudad naman sa Bacolod, voluntary SWAB and Go ginaduso sa Bacolod Emergency Operations Center para sa mga fully vaccinated individuals. Yaring report ni Nico Delfin. Nagapabilin nga yara sa status quo ang pagsulundan sang Bacolod bisan mayara na sang panibagong nga travel guidelines nga ginpagwa ang Interagency Task Force. Suno sanday Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, kag City Health Officer in Charge Dr. Edwin Miraflor, magasapol pang katapos ang Department of Interior and Local Government upod sa mga alkalde antes ang ginapaabot nga executive order bahin sa pagpatuman sang panibagong nga travel guidelines. Nakasaad sa IATF Resolution number 124-B nga hindi na ginakinahanglan ang RT-PCR test para sa mga nagabiyahe nga fully vaccinated individual. Pero iga-recommend ni Sorongon sa natalan nga pagsinapol nga mapabilin gihapon ang voluntary swab and go, ilabi na nga nagapabilin man ang Bacolod sa mga lugar nga may mataas nga COVID-19 cases. We will comply, but there's a probability that we might be recommending, correct, pag sunod mo dire, hindi na kami mag-require, but who knows, basta pag abot mo din sa Bacolod, yay, swab ka naman. Pero pag swab and go. Okay, especially sa mga daan, may mga cases kita nga nagataas. So this is my personal opinion So this is one of the things that we'll be suggesting in our meeting. Nalakip sa pagsulundan sang IATF ang pagpalipot sang quarantine period para sa mga fully vaccinated individual nga nalatnan sang virus kag bisan close contact sang COVID-19 positive. Ginpatag ni Sorongon ngang pagpanubo sang quarantine days ang nagabasi man sa adlaw sang pagpabakuna sa mga fully vaccinated individual. Definitely, if you're close contact, then it will only be 7 days. But again, we have to validate that you are indeed fully vaccinated. Take note, how do we define fully vaccinated? On your second dose, isip ka 2 weeks. After 2 weeks, that's fully vaccinated. Kung less than 2 weeks, hindi ka pa fully vaccinated. That's why it's very crucial ang imong date sang second dose mo. Sini nga hapon, magasapol ang mga local chief executives antes pa man sang ginapaabot nga mando para sa pagpatuman sang panibago nga IATF resolution. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, ginakabig nga laswa queen sang Talisay Public Market, wala na nagagamit sang plastic sa iya nga karinderya. Kag may balunan siya para sa mga luyag mag-take out. Yaring report ni Romeo Subaldo. Isa sa mga kilala nga Ilonggo dish ang laswa. Nagkanilaing nga utan nga ginsabawan. Diri sa Talisay City Public Market may ginasiling namit nga laswa. Diri sa Talisay City Public Market may gatawag sila nga laswa queen. Hindi ko siya kilala sa iya nga manamit nga laswa diri sa Talisay City. Laswa yang nga dish, Ilonggo dish. Kaya kung mga baka laswa queen ko sa Tagalog galain na meaning so ariet dish nga laswa. Sa pagsunod sa merkado, kung mamangkot ka kung diin ang pwesto ni laswa queen, kabalo na ang in charge sa merkado kung diin ka dalon. Amo gid pa ning tawag siya sir, laswa queen. Sikat gid niya. Ginpakilala nila si Nanay Zenia Durcelo. Duha na siya kadekada nga nagakarinderya diri sa merkado. Halin sa negosyo sang iya tiya, nga ginpasa sa iya. Pinaagi sini nga karinderya na paeskwela niya ang 5 niya ka mga kabataan.
Ang tatlo may mga trabaho na. Laswagid kuno ang iyang specialty. Ini ang ginabalik-balikan sa iyang mga suki. Laswagid siya ba specialty mo kumbaga? Laswa gid kay every morning, first in the morning, laswa kay ti ang mayara mga daw mga gulang, mga old nga daw gusto sang laswa nga wala sa sakot na anti-allergy. Amo sinabala ti amo na lang nang ginahimo ko. Maayo kuno ang lakat sang negosyo kag makapaubos siya sa duha ka kasirola sang laswa sa kada adlaw. Suno sa iya mga suki, lain gid man niya ang timplada sang laswa ni Nanay Zenia. Pambalay. Maganda ka pambalay. Dablang original yan nga sabor sa laswa. Imbis butang na wala usik. Butangan sang wala utang. Nag-abot ang pandemic. Ililisip na lang ang nagapadulong sa merkado. Ang mga suki niya nga mga senior citizens, hindi man makagwa. Wala sang klase, nabuhinan man ang mga nagabinakal sang sudan kun udto. Ang isa niya kakasirola nga laswa, hindi pa maubos-ubos. Bisa nagbatsag ang negosyo, ginbato niya ang isa pagig kapagpanghangkat sang grupo nga ginatawag Wala Usik, isa ka non-government organization sa idalom sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation o kun PRRCF nga nagakampanya para sa pag-untat sa paggamit sa plastic para mapangapinan ang palibot. Dula sa plastic number 1 makako sa environment o sa palibot. Daw mo lang gid na balati pasalamat man ko at mes ang mga kapuhan ko sa ulihi makaabot pa man sa aton nga environment. Suno kay Ipili Desmas ang PRRCF, sila naghatag sa kay Nanay Zenia sa mga stainless nga balunan. Nagkananain ang sizes, pwede sa isa ka serve o kung damo nga serving. May mga puyo para sa mga malang sudan. May mga katsa nga bags, kung damo ang orders imbis nga plastic ang gamiton. Water dispenser para hindi na magamit sa plastic bottles kag sterilizer para sigurado nga matinlo ang utensils. Since ang concern right now is COVID, nang nag-anigid kami nga to provide sterilizer para sa mga balunan, sa baso, kutsara ni nanay, para ang iyang mga customers, sigurado matinlog din ang mga gamit ni nanay. Mga isa na kabulan nga wala nagagamit sa plastic si Nanay Zenia. Kag baswerte man kuno nga, wala pa man sa may nadula sa iya nga mga balunan. Ang mga customer na namian pagani nga hindi na sa plastic na sulod ang ilang sudan. So safety sabla kay arabla kung may customer ka ba matakpan mo sa anay liwat. Tapos pagka lakatan mo sa customer makaon ka naman kay kung kisa ami damo mga sa pagkat lang. Nagalaom si Nanay Zenia nga sundon man sa iban pagid nga mga kalan-an nga hindi na magamit sa plastic. Nagsamo sa naa, abad ba nga man ganyo ko lang tupad today nga sa gap na plastic idula ko na mo. Para kay Nanay Zenia, iniyang nga kontribusyon bilang isa ka Pilipino kag isa ka Negrosanon para sa palibot kag para sa masunod nga mga henerasyon. Barb, pagsulod ko pa lang sa market, kilala na sila sa mga bako. Diin ang laswa queen. Nutudlo ko sa nila kung diin niya pwesto. Tuod ka. Balibot silingon ming pinasahigin ang laswaya nga Kilala siya dira. Duwa ka dekada bala Barb. Okay. Kamo ganang specialty niya kuno nga ginabalik-balikan. Pero ming siya pa lang ang wala nagagamit sa plastic sa sila nga area. Actually sa inang area siya pa lang Barb bali na encourage sa sang wala usik na group nga mag-training kag ipa-intindi sa iya anong mga benepisyo kung hindi siya magamit sa plastic. Siya mismo si Laswa Queen nag-hope siya nga kauntani mangin example siya sa iba niya pagiging mga tupad ng mga karinderya nga hindi naman magamit sa plastic. Challenging man ming no. Oo. Especially sa amuning nga tayo. Din bato niya ang pagpanghangkat pag hindi nga kabalugabat. Sag na nga daan ang negosyo sa pandemic. Gitestingan niya makuno kag so far okay man. Gan basta dugay no plastic. Malay. Supo na. Kagamay ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.